Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Bayong gabi, syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon na balita evening edition. Karon nga daw Lunes, Oktubre 26, tuig 2020. Makita kita live sa amon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pagi sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kaming inyong mga tagbalita. Action and Defensive. Kag-aksyon Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Sa katuig nga bata nga babayi patay matapos nalumos sa sapa sa Banwasang Moises sa Padilla. Agrehestro sa backtrack bagong requirement sa pagkuha sa medical certificate agud maisyuan sang travel authority. Sa balita national, 12 ka mga mangingisda sa Catanduanes sa missing bangon sa paglaslas sang typhoon na Quinta. Presidente Duterte mag-aanunsyo karon sa gabi sa quarantine qualifications para sa bulan sang Nobyembre. Sa atong balita international, Trump kag Biden yara na sa final full week sang kampanya sa eleksyon samtang ang COVID-19 infection padayon man nga nagasaka. Sa sports balita, PBA may pagligwat sa schedule sang hampang matapos nga may player nga nag-positibo sa COVID-19. Kag sa aton balita entertainment, Sandra Limonon liwat nagpost sang panibago sa Instagram. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal.
Aksyon! Lasay sa 12 Action Radio Philippine Standard Time kagaron sa detalye na sang mga balita lokal. Nasapwan nga patay sa katuig kag 3 ka bulan nga bata nga babayi matapos nga nalumos sa may sapasang Barrio Daan, Barangay Ginpanaan, Banwasang Moises, Padilla. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahayag ni Reynald Jorege, pamuno sang Local Disaster Risk Reduction and Management Office, ang bata ang ginkilala kay Princess Joy Yustanyo. Sunod kay Jorege nga mga alas 8 ang takna kahapon sa aga nagahampang bata upod sa iya 8 katuig nga magulang sila puluyan. Kaupod ang pila nila kamakatiyaan. Dugang pasini nga ginabilin lamang sa ila ginikanan ang magutod sila puluyan bangod nagatrabaho ang mga ini. Kahapon sang maglakat ang magulang bangod may importante nga ginkuha kag siya pagbalik. Wala na makitaan ang manghoda. Gilayon nga nagpangayo sang bulig ang pamilya sang bata sa mga opisyal sang barangay kag LDRRMO. Mga alas 10 kahapon man sang aga nakita ng bangkay sang bata sa sapa mga kapin 50 metros lamang ang kalayon gikan sa ila puluyan. Isa patay, isang missing matapos na anod sa baha nga nadulot man sang typhoon Quinta sa Banwasang Ayungon, Negros Oriental. Ang duha ka mga lalaki pareho nga residente sa barangay Nalundan sa Bindoy. Sa report nga nakuha sang Ayungon DRMO, ang duha tuyo kuntani nga magtabok kagabi sa suba sa barangay Mabato sang ginanod sa makusog nga daludo sang tubig baha. Ginahibalo pa sang local disaster authorities ang ngalan sa mga biktima. Kay na sang aga sang na-recover ang lawas sang isa, kag padayon naman ang pagpangita sa iya kaupod. Sa iban nga balita lokal, umpisa subong adlaw Oktubre 26, gina-require ng mga tawo nga magrehistro sa Bacolod Contact Tracing System nga luyag magkuha sang medical certificate para ma-issuean sang Travel Authority. Edi ang base man sa bagong nga mando sang Bacolod City Emergency Operations Center Task Force. Suno kay Bacolod City Administrator M. Ang ginkakas na ang sadto requirement nga X-ray hagang backtrack muna ang bag-o nga kinahanglanon na. Bangod sini nagpagwa si City Health Office Officer in Charge Dr. Edwin Miraflor Jr. sang Memo Order number 102320-01 nga nagapatuman sang bago nga pulisa. Suno kay Miraflor ang health declaration kag evaluation sang attending CHO medical officer sa Bacolod ang nagakaigo na para sa pag-issue sang medical certificate. Hindi man luyag ni Miraflor nga magbayad pa ang Bacolod noon para sa X-ray, rapid test o kon swab test. Subong gin-remove na nga requirement, wala na X-ray but we will require nga dapat nakaregister sa backtrack sa Bacolod resident nga makuha sang medical certificate for travel purposes. Nabatian si City Administrator M. Ang. Ginapangabay ni Vice Mayor Elcid Familyaran ang 61 ka mga barangay sa Bacolod nga mag-establisar kag magtukod sa kaugalingon nila nga Task Force Disiplina. Suno kay Familyaran, ang chairman sa Bacolod IATF, hindi masarangan sa Task Force Disiplina ka Bacolod ang maglibot sa bugos nga syudad para magparaway sa wala nagasunod sa minimum health standard. Dugang pa ni Familyaran, ang kada barangay ang dapat may yara sa task force bangod ang pakig-away kontra COVID-19 ang isa ka shared responsibility. Una nga ginpahayag ni Task Force Disciplina Action Officer Wilfredo Gulingo madamo sa mga nagakadto sa beach resort sang Domingo nga adlaw. Sunod kay Gulingo nga daw pareho lamang nga may Mascara Festival sa mga beach sa Bacolod nga nagasinaot kag nagakanta nga wala nagasuksok sang face mask kag wala daw kaangay lang nga wala sang virus. Suno sa Vice Alcalde, ang pagtuman sa health protocol ang hindi lang dapat sa isa ka lugar kundi sa bugos nga syudad. Sa dugang pang balita lokal, nagalaom si Governor Bong Lacson nga mabuligan ang kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office o Conocpo nga nagpositibo sa COVID-19 sa damlag lang natapos nga first Shoot for Peace barilan para sa kapayaan tournament. Ining mensahe sang gobernador sa awarding ceremony nga ginpatigayon sa Nocpo headquarters subong nga adlaw. Suno kay Lacson, ining aktibidad ang wala lamang nagapasangkad sa kinaadman sang civilian gun enthusiast kag PNP personnel sa gun handling kundi makapabakod man sa ginatawag nga camaraderie. Una din naghatag sang 20,000 pesos nga bulig ang Nocpo sa duwa ka mga PNP personnel nga naka-recover sa COVID-19. Ini nga cash aid ang nagalin sa mga sponsors sang first Shoot for Peace nga gin-organisar sang Nocpo.
Giing klaro sa Technical Education and Skills Development Authority kung TESDA Negros Occidental nga hindi nila empleyado o kung trainer sa TESDA Technology Institutions o kung TTI si John Paul Insular nga nadakpan sa bypass operations ng kapulisan sa syudad sa Talisay sa tung Oktubre 21. Sa statement kay ginpagwa kag permado ni TESDA Provincial Director Bayani Gofredo, ginpahayag nga si Insular isa lamang ka TVET trainer sa isa sang ila registered schools. Ginpahayag man ni Gofredo nga mabasko nga ginasuportahan sang TESDA ang kampanya sang gobyerno batok sa illegal drugs kag hindi pag-itolerar sang opisina ang anuman nga hinimuan sa nagakalain-lain nila nga partners, assessors, trainers kag empleyado nga nagalapas sa among kampanya. Nagalaom si Gofredo nga magaserbi ini nga pahanumdom sa tanan nga TVET trainers kag assessors nga dapat sundon ang legal agod mapreserba ang ngalan kag dignidad. Sa balita, sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:18 DTX sa Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi na... And good evening, Action An. Happy Monday night sa mga ka-action natin nga nag-monitor karon via Facebook Live and naka-tune in na sa aton sini nga evening newscast. Good evening lang kay Sir Erwin, hindi Erwin ni Cavera ha, kundi Erwin lang gid Action An. Good evening, monitor lang siya kano. Sir Erwin, taga-diin ka? Taga-Bagon siya guro. Sir Erwin Cavera na gid. Sige. Basi pa lang. Good evening lang kay Sir Chris Dago. Mayang gabi sa inyo kag sa taga Panuran na Haniway. Haniway Action, di ba Iloilo ni? Oo, Haniway, Iloilo. Grabe nga ton sining Reach Action An sa iban pa nga mga isla, no? Kay Sir Alex Fuentes, I am listening kano kay Sir Alex Fuentes. Go ahead, Action An. Sa kay Sir Lito, si Condas mayong hapon, dito sa ila mayong hapon pa sa KSA Action Day. Shout out na lang kuno dayon ang si Condas and the Lunan family. Thank you and God bless. Sa kay Ma'am Evelyn ni Pomoseno, mayong gabi man. Have a nice evening kuno Action Day la. Sa kay Ma'am Rose Guevara, good evening kag sa mga ka-Energy Fans Club kag sa bug-os gid kuno nga kalibutan. Halong gid kita tanan. God bless. Sa kay
Ma'am Sherilyn Oro Javier, good evening. Naga-monitor sila daw. Nag-action art na ko subok. Monitor lang daw sila. Sige, thank you so much, Mama. Sherilyn Oro Javier. Anong problema, Action Dale? Nalipat ko sa sunod lang sa pudding ni Sir Bishop. Alam mo, makaitsindila na si Action Bia Jonathan. Busy pa to sa pagpamunit. Sakay. Okay, si Ma'am Sherilyn Oro Javier gali naga-monitor dira sa area sang Santo Niño sa Barangay 2. Sakay Ma'am Oliva Prado Gargaritano, good evening man. Nagala live sila lantaw sa Hotel Quarantine Facility sa Manila kag sa Energy Fans Club man mayong gabi. Sige, thank you so much, Ged, sa tanan nga naga-monitor sa subong iyang nga gabi. Okay, di na tong iban ko na din nga mga balalasahon. Hindi ko na to makitaan man. Makitaan mo da, Action Dale. Aha. Kaya di balasahon, hindi ko makita. Ari na. Sa kay Ma'am Vanessa Mayo, good Monday and happy morning to you, Action Dale and Miss Annie. Miss Annie, na ba tawag sa akon? Thank you so much, Ma'am Vanessa, watching. Kaya nag-monitor man always. Sige, love from snowy Minnesota State. Thank you so much, Ma'am Vanessa. Sakay, Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good evening. Stay safe. Halong kamandira always, Ma'am Elizabeth. Sakay, Sakay Eleanor Regby Agravante, good evening. Ara ng section Bia Jonathan, no? Nag-monitor siya. Sir, maging PM ko da si mo Sir Bia Jonathan. Standby action an. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang Tuna sa aksyon! Action Radio Philippines, Standard Time, alas 6:24 kagkaroon sa detalye nasang balita nasyonal. 12 ka mga mangingisda sa Catanduanes ang ginreport na missing bangon sa paglaslas sang Typhoon Quinta. Suno kay NDRRMC spokesman Mark Cashan na timbal, ang 12 ka missing nga mangingisda ang taga-barangay Pananogan na Bato, Barangay Cagdarao, Panganiban, kag Barangay District 3, Gigmoto. Suno kay timbal, ila pa ginakuwang dugang nga detalye sa insidente. Magluwas sa mga missing, ginakuha pa man sang NDRRMC ang impormasyon kung may napatay bangon sa Typhoon Quinta. Sa karon may kabilugan ng 2,475 ka mga pamilya o kung 9,235 ka mga individual gikan sa Regions 4A, Calabarzon, 4B o kung Mimaropa, Region 5, kag Cordillera Administrative Region ang apektado sang malain nga panahon. Ginpanumdum sa Malacanang ang local government units so kung LGUs nga apektado sang Typhoon Quinta nga ipasiguro nga ang COVID-19 measures ang ginaimplementar. Sudo kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang minimum health standards pareho sa pagsuksok sang face mask ang dapat nga sundon kag ang evacuees nga nakitaan sang sintomas sang COVID-19 ang dapat nga i-isolate. Dugang pa ni Roque nga dapat sundon man ang COVID-19 mitigation measures sa pagpanagtag sa mga relief goods kag management sang evacuation centers. Una diri ginpahayag ni Senator Bongo nga naga-monitor sa karon si Presidente Rodrigo Duterte sa mga sitwasyon sa mga lugar nga apektado sang bagyo. Samtang mag-aanunsyo karon sa gabi si Presidente Rodrigo Duterte sa quarantine classifications nga igapatuman sa Pilipinas para sa bulan sang Nobyembre. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang presidente maghahatag sa iya weekly address sa syudad sang Davao kaupod ang pila ka miyembro sang gabinete pagi sa teleconference. Suno kay Roque, ang technical working group sang National Interagency Task Force naghatag na sang rekomendasyon sa posible quarantine status sa mga nagkalinlain nga lugar sa Pilipinas. Ang IATF amo naman ang magapresentar sang rekomendasyon sa kay Duterte nga mo ang maghatag sang pinal nga desisyon. Kalabanan sa mga lugar sa Pilipinas ginhalugan ng COVID-19 restrictions matapos nga ang gobyerno nagatingwa nga makabangon liwat sa ekonomiya nga mo ang mas naapektuhan sang pandemya.
Ginpahayag ni Health Undersecretary Rosario Vergere nga ang Pilipinas may 2,531 ka clusters in COVID-19 cases as of October 25. Kag kalabanan na record sa komunidad. Sunod kay Vergere, sa mga numero, 84.6% o kung 2,140 ang sa komunidad, 4.7% ang sa hospital kag health facilities, 1.7% o kung 43 ang sa jails kag 9% o kung 229 sa iban nga settings. Dugang pa ni Vergere ang clustering sang kaso na record sa Zamboanga Peninsula, Cordillera Administrative Region, Central Luzon, Central Visayas, Eastern Visayas kag Bangsamoro Region. Giingklaro ni Vergere nga sa uli nga report sa clustering sang kaso, wala diri nalakip ang Dr. Jose Fabella Memorial Hospital sa Manila nga nagsira sang Oktubre 24 to 27 para sa disinfection matapos nga napulo sa health workers sini ay nagpositibo sa COVID-19. Sa balita, sa aksyon. Action Radio Philippines, Standard Time, alas 6:28. Detalye sang balita international, sports ug entertainment. Pagkatapos, gid lamang sini. Back sa last and final stretch sang aton iya nga pag panamyaw diri sa inyo sa aton man Facebook Live sa subong nga gabi. Sige, si kay Ma'am Rosalina Arellano Espadero, good evening. Sa kay Sir Eddie Laos, good evening. Naga-monitor sila ni Anana Isabel dra sa Cane Town, Victoria. Sa sige, thank you so much. Si kay Bambi Serrano Defensor, good evening. Dale, pinagasulod. Pinagasulod ko na Action Dale. Okay na. Pasok na? Pasok na Action JM Joy. Thank you so much. Ang mahal ko man ganing, ito kagahod, ginaw. Sige, saliwat. Sa kay Bambi Serrano, Defensor. Good evening, watching live gida sa Estom 3, Barangay Estefania Defensor Family. God bless. Sige, sa kay Baby Tolentino, naga-monitor sa Barangay Tanguba. Thank you so much, kid. Sige. Sa iban pa natin yung mga ka-action sa kay Dennis, sa President Dennis Tibor Roma. Sakto ako nambal. Good evening. Kamusta lang yung mga alagang koi and ano pag nga mga alaga mo? Mga fishes? Buhi pa da? Fishes? Buhi action an. Buhi pa? Ay, may ano na sa pala may ano gani? May ginhimo nga ideya. O ideya. Doon ko lang, may ganda pang regalo bilang mga fishes sa December mo. Regaluhan mo ko. Hindi siya maligalo sa aton. Basta may ano na tawag na? Respirator. Hindi si Dennis ang marigalo sa aton. Tag-isa-isa lang kami di magdala ang Dennis. Sa kay Regent Tan Villalon, Manghod, mayong gabi. Sa oy, by the way, mga apat lang. Wala. Request mo. Oy, nagsaka, di lagi na si Vice Pres. Ito, Oo, nagkatulis ako no kay halin sa din to gani nga bank to man. Tapos naghapit na lang di sa si Mami Doors kuno niya ang iya nakitaan. Oo, si Daddy Dale. Ay, sorry. Basta na, basi maka-champo pag seleksyonan. Lagaw ka mo hapon, kaya para makita kami din. Sakay Visa Lee. Hi, good evening, watching and listening all the way from Malaysia. Wow! First time na Action Dale, nakabasa ko Malaysia. Alam ba, ko kakita UK, Minnesota, Hong Kong, Singapore, subong Malaysia, Action Dale. Wow. Ikaw naman dabe. Yes, Action An, saliwat sa mga luyag mangin kabahin sing Energy Fans Club, ining siyang club na nag-support sa Action Radio Bacolod. Please i-search nyo lang sa inyo si tag sa mga Facebook account. Energy Fans Club, meron kita diri sa group chat mga ka-action para maka-build kita sang maayo nga pag-tamdanay between no sa mga fans or supporters sang DYEZ kag mga personnel sang Action Radio Bacolod. Energy Fans Club sa Luyaga
mangin na miyembro para dugang nga connection actionan. Sabi ko sa luyag, maging energy. Char! Madagdagan ang energy. Sa kay Ma'am Cecilia Oleo, good evening. Nagalantaw sila sa Cebu City. Sa kay Ma'am Lani Mitokwa, good evening man and thank you so much. Sige, standby mga aksyon and stay safe ka mo dira kag hindi gid magsulay sa pagpalanithi. Sakto man. Hindi magsulay sa talithi. Ay, hindi magsulay sa talithi. Mayo kay mas simplified. Simplified. Ginapabudlay. Ikaw mo lang kapabudlay sa imo. Oh, kaya practice action na sang tongue twister para at least hindi kita ano bala? Ano bala? Oh, hindi mag-twist na nga to nga tang. Tama na sa din. Para at least magamba ka bala Buesher, hindi ka Kay Ma'am Ebony Buesher. Buesher. Ano ka Spanish na? Spanish na Buesher? Ubra storya. Imbento ka. Or like Lani Metokya. Mitokwa na sa wala din. Ang reaction ang gina-practice ko ang para ma-familiarize naton ang proper pronunciation sa mga fans naton actionan. So, be-share kang Mitokwa. Tsakta na. Basta makita-anay at least mahangpan ta na ginakay sila na ma-pronounce ng ilang mga apelyido. But for now, maimbento lang ta danay. Yes. Unless kung mag-send din sila VC nila. VC! And of course, gina-invite naman ka mo follow me on my Facebook page, Dale Explains, kag sa YouTube naman, John Dale Salazar. John Dale Salazar na hindi ni Dale Explains. John Dale Salazar sa YouTube channel. Gina-reactivate natin ang atong sining account. Kag tanan naton nga mga hindi bisyo, mga good vibes. Kag travel, idra naton ipamutang para may remembrance kita magtigulang actionan. Standby! Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Sa aksyon! Kag sa atong balita international, yara na sa final full week ang pagkunsang pagkampanya antas sa Nobyembre 3 nga eleksyon sa US President Donald Trump kag Democratic challenger nga si Joe Biden. Ini sa piyak sa padayon nga pagsaka sa kaso sa COVID-19 kag outbreak man sa staff ni Vice President Pence. Ginpahayag ni Trump kung may progreso na sa pag-away sa virus sa piyak ng Estados Unidos ay nakaset sang panibagong record para sa daily infections. Una nga ginakusahan ni Biden si Trump nga nag-surrender na sa pandemic na kung sa diin mayara sa 225,000 ang napatay sa US. Sa nabilin nga 8 kaadlaw antes ng eleksyon, masobra naman sa 59.1 million ang nagaboto personal kag paagi sa mail. Sa balita, sa aksyon! Sa sports, balita igapatuman sang PBA ang pagbago sa schedule sang 2020 All-Filipino Cup matapos naging postpone ang isa kahampang matapos nga may nag-positibo ang isa ka player sa COVID-19. Ang player ang gikan sa team sang Blackwater Elite ang insaylo na sa Athletes Village sa may New Clark City kag may negative result sa antigen pero kinahanglan pa ang confirmatory test. Ang nag-positibo ang kinahanglan man nga magtapos ang iyang quarantine sa pasilidad. Ang test nga tugutan ni Watt nga maka-intra sa liga. Ang team sang nag-positibo ang gin-isolate man upod ang ila pinakaunihi nga kontra nga TNT Tropang Liga.
Suno kay PBA Commissioner Willie Marshall, ila i-reschedule ang hampang kag mayara na sang triple headers sa masunod nga mga inadlaw. Sa balita, sa aksyon. Kag sa atong balita entertainment, liwat nga nagpost sa panibag-o naman si Miss Taguig Sandra Limonon sa diin iya ginasugpunan ng iya ginumpisahan sa iya Instagram stories. May kangtanan sa Miss Universe Philippines Finale Day. Sa una, iya gin-repost ang tweet sa netizen nga si YT Vince Montiero nga nagasiling nga wala ini makapahayag sang anuman nga pagpangdaya sa nagligad nga tuig sim pageantry. Nasaad sa post ni Montiero nga si Limonon ang napiarda kay Catriona Gray sa makaduwa ka beses apang wala ini sang magin mentionar nga pagpangdaya sadto. Nagakahulugan sa post ni Montiero nga may yara sang natabo sa pageant. Sa repost naman ni Limonon, ginbutangan sini isang coffee cup nga emoji, timer emoji kag tinaga nga soon. Sa balita, sa aksyon. Action Radio Philippines, Standard Time, alas 6:37. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Lunes, Oktubre 26 sa tuig 2020. Saluwat kaming inyo mga tag-balita. Action and Defense. Kag-Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.